Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City, kapila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupod da si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, mga kapuso, madamo ganyan salamat. Bacolod City Health Office naka-record sang 124 kakaso ng dengue halin Enero tubto Pebrero 8 subong tuig. Yaring balita nga itong gintutukan. Sang nagligad niya tuig, may ara lang sang 63 cases ang dengue sa Bacolod City, humalin Enero tubtob una nga semana sang Pebrero. Apang sa pareho nga period subong nga 2025, naglabot sa 124 kasos ang dengue, ukon mas mataas sang 96.8% base sa record sa Bacolod City Health Office. Ay, even siguro sa national, di ba? Kapasa nga ito na cases. So, ang aton panawagan siguro for all households is that especially tapos-tapos ng mga inulan or may makita ka galing na lamok, kuwagi dayon ng ila, pangitaagid kundi sila nag-breathe. May pinakamataas na kasong barangay Masilingan nga may 12, 11 sa Tangub, kag tag napulo kag kaso ang na-record sa Singkang, Alihis kag Villamonte. Sa barangay Mansilingan, ginpangbutangan na sa mosquito larvicide granules ang mga kanal, drainage, kag posible ginapugaran sa mapitik-pitik. Ibis eskwelahan man guro sang kabataan makwa. Kung ang iban dira sa ilaman area ay kahit sa may mga stagnant water balas. Pagpanglimpyo naman sa panimalayang solusyon nga ginahimo ni Norman. Kinahanglan malimpyo ang balay ay para hindi magdamo ang mga lamok sa mga dinggi para bata hindi na magmasakit. Sang 2024, naglabo sa 2,617 ang kasos ng dengue sa Bacolod City. Mas sobra 350% ini mas mataas ang 2023, ngayara lang sa 574 kakaso. Opo, Kiril Casillo, Adrian Prietos, Western Visayas.